Sa number 10, tigayon na nga nagpungko ang bagong obispo sa Diocese of Bacolod, samtang ang bishop seat sa Diocese of Kabangkalan nagapabilin nga bakante. Nagpungko ng ikapitong obispo sa Diocese of Bacolod nga si Bishop Louie Galbines kay nasang aga matapos ang canonical procession kag solemn installation sa San Sebastian Cathedral. Ginatus ka mga pari kaupo ng 39 ka mga obispo gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar sa pungsod ang nagtampong sa among seremonya kagin pangunahan man ni Papal Nuncio o Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles John Brown. Gindagsa man sa mga parokyano lakip na mga estudyante sa mga Catholic school sa syudad ang seremonya. Ginkalipay man ni Bishop Galbines ang pag-abi-abi sa diocese sa iya. Nagpasalig man ng obispo nga iya padayunon ang mga programa sang iya nga ginsugdan ni Bishop Patricio Buzon nga iya ginbuslan. Dugang pa niya, mag-oobserba pa siya sa nagapadayon nga operasyon sa diocese agud mahibaluan kung kinahanglan ang reshuffling sa mga parokya. Antes sang iya nga katungdanan sa Diocese of Bacolod, nagserbi bilang obispo sang o kon si Bishop Galbines sa Diocese of Kabangkalan. Sa karon, nagapabilin nga bakante ang bishop seat sa Diocese of Kabangkalan samtang wala pa sang bag-o nga gintugyan ang Santo Papa nga mangin obispo. Diocese of Bacolod under your leadership. We continue what Bishop Pat have started, but of course it's always the mission to really help the people rooted in Christ, the spiritual life of the people, because from that spiritual life overflows their day-to-day life. So for Brother Priest and all of you, we start with the call of Jesus to be friends to one another.